Para sa mga balita sa buong adlaw. Tatlo patay, duha yara sa kritikal nga kondisyon matapos gin-arado sang pick-up ang tatlo ka motorsiklo sa Roxas. Ginbawian sang kabuhi ang tatlo ka individual, samtang kritikal naman ang duha matapos ginarado sang pick-up truck ang ginasakyan nga mga motorsiklo sang mga biktima. Takna 1:50 kainas sang kaagahon Disyembre 10 sa Arnaldo Boulevard, Barangay Paypay, Roxas City. Ginkilala ang mga napatay kanday Joshua Doronio, 18 anyos, residente sang Barangay East Villaflores, Maayon, Capiz, Cedric Andre Baiz sang Barangay Poblasyon Tabuk, Panay, Capiz, kag Justin Denio Villarinia sang Barangay Chiquito, Panay. Lunsay nagaedad 16 anyos. Samtang yara sa kritikal nga kondisyon kanday Joshua Albert Lanado, 19 anyos, kag Joshua Barata, 17 anyos, lunsay residente sang Banawas sang Panay. Sunod sa kapulisan, nagabiyahe padulong sa Roxas City proper ang mga biktima sang hinali na bungkuan ang mga ini kaginarado sang pickup truck nga ginamaneho ni Jerex Jawara, 30 anyos, kag residente sang Katipunan Village, Barangay Lawaan. Ginpahayag yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon si Jawara sang natabo ang insidente. Wala naman napilasan si Jawara kag nagapabilin sa karon sa kustodiya sang kapulisan, samtang nagapadayon pa ang investigasyon angot sa insidente. President Marcos Jr. pangunahan ang land titles distribution kag National Scout Jamboree sa Pasig City. Nakaschedule buwas nga adlaw ang pag-abot ni President Ferdinand Marcos Jr. sa syudad sa Pasig. Inigin kumpirmar ni Undersecretary Jessary Palmares ng Department of Agrarian Reform. Luwas sa presidente, ginapaabot man si Vice President Sara Duterte Carpio, kaupod sa pila ka mga senator kag cabinet secretaries. Ang presidente magapanguna sa distribution sa Certificates of Land Ownership Award sa Masubra 2,000 Agrarian Reform Beneficiaries. Pagkatapos sini magapadulong ang presidente sa opening ceremony sa 18th National Scout Jamboree nga may ginabanta 35,000 participants. Kaso sang dengue sa syudad sang Iloilo naglabot na sa 935. Naglabot na sa 935 ang kaso sang dengue sini nga tuig sa syudad sang Iloilo base sa data sang City Health Office. Suno kay CHO Medical Director Dr. June Francis Omani, mas manabo ini kumpara sa kaso sa nagligad nga tuig kun sa diin naglabot sa 1,092 kag duha ang napatay. Yari ang breakdown. Sa 935 nga kaso ng dengue, 928 na ang naka-recover. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.